Pagidait, mga utod ko kay Kristo. Ang pulong San Diyos subong adlaw. Miyerkules, Marso 24, 2021, ikalimang semana sang Kwaresma. Ang pagbasa gikan sa libro ni Daniel nga propeta. Nagsiling siya sa ila, Sadrak, Misak kag Abednego. Matuod bala nga indi kamo magsimba sa akon Diyos kag magluhod sa bulawan nga istatwa nga akon ginpatindog? Karon, pagkabatigid ninyo sa tunog sa mga trompeta, klarinete, lira, bandolina, arpa, kag sang iban nga mga instrumento. Sa gilayon, magsaludo kamo kag magsimba sa istatwa. Kun indi kamo, sa gilayon, ihaboy kamo sa horno nga nagadaba-daba. Nagahuna-huna bala kamo nga may iban pa nga Diyos nga makaluwas sa inyo? Si Sadrak, si Misak, kag si Abednego nagsabat. Mahal nga hari, hindi kami mag-apin sang amon kaugalingon. Kung ang Diyos nga amon ginaalagad makasarang sa pagluwas sa amon, gikan sa horno nga nagadaba-daba, kag gikan sa imugahom, te luwasoniya kami. Pero bisan hindi siya magluwas sa amon, patudgit. O mahal nga hari, nga hindi kami magsimba sa imo Diyos, kag hindi kami magluhod sa bulawan nga istatwa nga imo ginpatindo. Dayon si Nabucodonosor nagbalingaso kag nagpalamula sa kaakib kay Sadrak, Misak kag Abednego. Kinmanduan niya ang iya mga tinaho sa pag-init sang horno, si pito kapilo sa kinaandan nga kainit. Dayon, insugo niya ang labing makusog nga mga tao sa iya mga hangaway sa paggapos sang tatlo ka tao kag sa pagaboy sa ila sa horno nga nagadaba-daba. Si Nabucodonosor tumindog gulpi sa daku nga katingala. Ginpamangkot niya ang iya mga palamangkutan. Hindi bala tatlo ka tao ang gingapos ta kag hinaboy sa horno nga nagadaba-daba? Nagsabat sila. Oo, mahal nga hari. Nagpamangkot siya. Karon nga apat ka tao ang ginatan-aw ko nga nagadayan-dayan sa kalayo. Wala sila magapos, kag wala man sila maano, kag ang ikapat daw isa ka Diyos. Ang hari nagsiling, Dayahon ang Diyos nanday Sadrak, Misak kag Abednego. Ginpadala niya ang iya anghel kag iluwas ining mga tao nga nagaalagad kag nagasalig sa iyo. Wala sila magtuman sang akon mando kaginbutang nila ang ila kabuhi sa katalagman sang sa magluhod sila kag magsimba sa iban nga Diyos luwas sa ila Diyos. Kalantahon sa pagsabat ni Daniel nga propeta. Dayahon kagimayaon ikaw sa gihapon. Bulahan ikaw Ginoong Diyos nga Diyos sang amon katigulangan. Dayahon ikaw kagbayahon sa walay katubtuban. Bulahan ang imubalaan kag mahimayaon nga ngalan, ginasimba kag ginabayaw sa walay katubtuban. Dayahon kag imayaon ikaw sa gihapon. Bulahan ikaw sa templo sang imubalaan nga himaya, ginaamba ang pagdayaw sa imo sa walay katubtuban. Dayahon kag imayaon ikaw sa gihapon. Bulahan ikaw sa trono sang imo ginharian, imo ang kadungganan kagimaya sa walay katubtuban. Dayahon kagimayaon ikaw sa gihapon. Bulahan ikaw nga nagatungkad sa mga kadadalman kag nagapungko sa tupad sa mga keruben. Ginaymaya kag ginapadunggan sa walay katubtuban. Dayahon kagimayaon ikaw sa gihapon. Bulahan ikaw sa kahawaan sang langit. Ginaymaya sa walay katubtuban. Dayahon kagimayaon ikaw sa gihapon. Sa wala pa ang ebanghelyo, suno kay San Lucas. Bulahan ang may maayo kag mahinatagon nga tagipusoon, kag nagatipig sang pulong sang Diyos, kag nagapadayong tubtub nga magpamunga sila. Ang pagbasa sang santos nga ebanghelyo, suno kay San Juan. Gani si Jesus nagsiling sa mga Hudeyo nga nagtuo sa iya. Kung ginatuman ninyo ang akon mga ginatudlo,
matuod gid nga mga gitutunan ko kamo. Kag makilala ninyo ang kamatuoran, kag ang kamatuoran magahilway sa inyo. Nagsabat sila. Kami mga kaliwat ni Abraham, kag wala gid kami maulipon ni bisan sino. Ano ang buot mo silingon sa imo pagsiling? Manginhilway kamo. Si Jesus nagsabat sa ila. Nagasiling ako sa inyo sang matuod. Ang nagapakasala, ulipon sang sala. Ang isa ka ulipon, agi lang sang panimalay. Pero ang isa ka anak, permanente. Kung ang anak maghilway sa inyo, te matutuod gid nga manginhilway kamo. Nahibaluan ko nga mga kaliwat kamo ni Abraham. Wala sa payan sini, nagatinguwa kamo sa pagpatay sa akon. Tungod kay hindi kamo magbaton sang akong mga ginatudlo. Nagahambal ako sa ginpakita sang amay sa akon. Pero kamo nagahimo sang ginsiling sang inyo amay. Nagsabat sila sa iya. Ang amon amay, amo si Abraham. Si Jesus nagsabat. Kung matuod kamo nga mga anak ni Abraham, kung tani, magahimo kamo sang mga buhat nga iya ginhimo. Pero ang akon man lang nahimo, amo ang pagsugid sa inyo sang kamatuoran nga nabatian ko gikan sa Dios. Wala sa payan, nagatingwa kamo sa pagpatay sa akon. Si Abraham wala gid makahimo sini. Ginahimo ninyo ang ginhimo man sang inyo amay. Nagsabat sila. Ang Dios mismo amo lamang ang amon amay. Kami amo ang iya matuod nga mga anak. Si Jesus nagsiling sa ila. Kung matuod nga ang Dios amo ang inyo amay, kung tani, igugmaon ninyo ako. Kay ako nagikan sa Dios, kag karon yari na ako. Wala ako magkaris sa akon duya, kundi kinpadala niya ako. Ang pulong sa Dios.